Proyektong Taytay sa Dungon B Haro nga kuntani natapos na base sa orihinal nga schedule. 5% pa lang ang accomplishment base sa records ng DPWH. Si Julius Bilacaol nakatutok. Kung nasunod lang kuntani ang orihinal nga schedule, ining steel bridge nga nagaangot sa barangay Dungon B Haro kag Santa Rosa, Mandurriao, isa nagkakongkreto nga taytay. Base sa records ng DPWH, ang proyekto ang kuntani nag-umpisa sang March 2024 kag dapat natapos na sang January 2025 pa. Ini may budget nga masobra 46 million pesos nagikan sa General Appropriations Act kag ginapaobra sa idalom sang DPWH Iloilo City District Engineering Office. May project bulletin naman nga nahamtang sa Taytay. Ina naka-schedule nga magsugod October 2024 kag ang completion date March 2025 apang sa pihak sini. Wala man lang sang heavy equipment o kon materyales sa lugar. Pagkatapos to sang amon nga meeting, joint sang Santa Rosa kag Dungon B, kay sang Pumuluyo, wala naman sila kahulag, di bala? Wala na sila naghulag. Gintinguhaan sang news team nga makuhaan sang patag ang DPWH ICDEO. Pero bangod may gag order, wala sang pwede magpa-interview. Apang base sa record sang ahensya, suspendido ang proyekto. Kag ginatudlo sa Iloilo City LGU ang rason sang delay tungod sa informal settlers sa lugar. Sabat sang head sang Iklo, December 2024 lang sila ginpahibalo sa sitwasyon. May 12 kuno ka informal settlers sa lugar, kag 3 pa lang ang nahatagan sang relokasyon. Liwat na naman kami makipag-istorya na naman sa aton mga relocatees. If ma-avail sila relocation naton or monetary. Sure naman kami nga no relocation, no demolition. Isa sa mga nagahulat pa sang relokasyon si Manong Antonio. Itagaan mi laglote tudlo sa naimo pagkatapos wala na, way papilis. Isa pagit sa naobserbahan sang news team nga ang Taytay ang wala sang kasugpon nga pangpubliko nga dalan kundi isa ka subdivision. Suno sa isa ka opisyal sang Dungon B. Ini ang rason nga nagsulat na sila sa opisina sang alkalde agud mahatagan sang access road kun matapos na ang Taytay. Gintinguhan sang news team nga makuhaan sang bahin ng kontraktor apang wala sang personnel nga pwede magpa-interview. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.